Units, this is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate truck. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon sa Libatag Palabati region-wide, mga palangga kita sa nabilin 45 minutos. Karon nga adlaw Biyernes, Friday night, petsa 25. Sa Biyernes naman ng edisyon sa isang nga palatuntunan, sa kinaandan liwat naman naton nga maging kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sila nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sila nga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police, blatter entry, aton sila nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sila matakadulungan oras sa kagabiyo ng ato sila Patrol 2 kay napalagalambiyo sa pilakabahin sa nga probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat kahimbulsuhan kag bantayan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Arano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon John Diaz mga responder back to back sa ato nga piloto. Aksyon ninyo Bugina. Pagbantay nato sa mga breaking news, flash report, just in report, sa balita national, international, news center, ginatutukan na ni Aksyon ang Defensor. Opda magkita sa atong siling ang mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri sa atong IT expert, Aksyon Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinahanda ng inyo, sinilagad ang korman sa silinga palatuntunan. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwan. Din ninyo ako sa nabilin. 43 minutos na pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon!
May gabi dira sa kay Kuya ko Khalid Dalidig, ang presidente sang Muslim community diri sa siyudad sang Bacolod, no? Naging suki na ni sa Action Radio, Action Night Patrol, si Kuya Khalid Dalidig, presidente sang Muslim community diri sa siyudad sang Bacolod. May gabi dira sa pamilya Gomez sa Valladolid, no? Na-miss ko nito kay nangalan ni tatay itong nagmuno sa akon nga pamilya ya si Toto Gary Gomez, no? So, sa mga Gomez family dira sa Valladolid may gabi igid kag sa pamilya Malyo, no? Kay manang Daisy Malyo. Salamat gid, no? Bisan paano na alalayan to si manang Daisy Malyo. Ito hindi mayo ang kondisyon ni Toto Sam dira sa Valladolid. So, salamat kita sa mga pamilya Malyo, sa kay manang Daisy Malyo and family dira sa Banwasang Valladolid. Sige, i-check na nga to sa Patrol to. Observation report ni Action Jandia sa Friday night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Jandia sa Patrol. Jan, musta? May gabi, magandang gabi, Action Eric, may gabi sa tatanan ka mga ka-aksyon. Tapos na? Daming panimpo sa mga gabi, Tapos na? Tapos nagidman ang Pabalhas Festival. Wow, sige lang. Sige lang, ganyan talaga ang buhay, no? Yes. Anyway, kay dato kagumguom, mga dohana nga magbuo ang ulan. Oo. Pero bo, nagabihan lang, why good, Action Eric? Salamat Pasalamat kita gani. Kaya it's a Friday night. Magka-Friday night na ito mga kakson. Galing iba ni kadulo pa ni. Kaya dulo pa ni bulsa. Kailang alang giniraan. 25 lang subong. Do kalawig, no? Basi iban kinasurya ko sa may samtang libot kami ka caravan. Bali do kalawig sa ginadlaw subong, no? Abay, hindi nila pagdaili. Yung iba nga kandidato, do ginakulbaan. Karon nga kampi action na rin. Ari kampi action sa may plaza publika. Dari kita sulod sa public plaza. Kay mega preparar na naman diri sa mga gabi. Actually na plastar na nila ang ilang entablado, may mga steel bars sa digani na pang butang na. Okay. Ang mga lights plastado naman, ang sound system plastado naman, mga canopy, ari naman ang kulang-kulang na lang diri ang ilang mga tarpaulins. Kay tibuas ka naman kita diri sa may plaza publika, may ara sa opening salvo ang Grupo Progreso. Gani? Diri niya sa may plaza publika aksyon Eric. Buwas batayan naman sa tumakakson kay ipabalog na kay ipabati sa Action Radio Bacolod ang inang aktibidad aksyon Eric, no? Anyways, dun kalibot-libot kami diri, damo gyapon tao mo sa ni oras iban binaga-rulili dira sa mga baligya sa may bazaar. Kay ang bazaar di ba sa public plaza nagbalik na naman, ari na naman sila. Okay. O bukas na sila action Eric. Naligad yung may nadlaw, nagado-skeleton lang, dumangkanong pilang. Subong yung mga baligya, nag-jug plastado na ang ilang mga baligya. So, wala na iba, hindi rin nag-jalabay, hindi na sila gahapit. Amara kung magsulod ka, di ka maglagaw sa plaza, masaga mo dulong ang palibot, kung nari ka sulod. Pero ang taon mo na yan, may mga baligyaan na nasa palibot. No? Okay. Ang wala lang di baligyaan, naman yung Gonzaga, bot sa niyon, direct sa Tubang, gitsang plaza, hindi ng San Juan, ang Tubang, sa Bay Center, station number 1, kaya wala na masyado sa nagbaligya aksyon. Kaya wala ang gidami nagbaligya, kinangalan na laligbuhan ang dalanon, dala sa may San Juan area. Ang sako lang din, Gatoslao, ang Rizal, especially sa Tubang, sang San Sebastian Cathedral, dragi na iya ang damo-damo nga nagapamalaklon. Okay. Dama na damo nga naga-display sang ilang mga baligya aksyon na Eric, no? Anyways, damo pa man di pa tayo nga jeepney ang nagahulap diri. Diri sa may San Sebastian sa may Rizal Gatoslao, no? Rizal Gatoslao aksyon Eric diri sa nagaparada. Why naman ang problema ko na sa nag-transfer sang ilang parkingan ang mga di pa tayo nga jeepney nga nagabiyahe sa may pa
southern portion ay naesang Bacolod. So, Okay. dire siya po nag-standby. Aha. Kita lang natin galing, dulom na ang downtown area. Ang Lacson niya, 40 kasanag yapon. Ang suga nila doon, hindi nila pagtatson. Kaya ba nila, alas 12 pa man ako ng curfew. Okay. Diba nga mga nagamaligya na bukas sa Japon sa pagpamaligya, ang sarado na nagurong ibang mga establishmento, merchandising shop, mga ibang driving, mga ready-to-wear na ginabaligya. Pero mga pagkaon, grocery store sa may Lacson sa mga gabi, tub-tub subong, bukas sa Japon. Nakatingwa kami kinamakalibot, nakalabot kami backup to, iba nga may areas ng mga dalanon, at may man kayo pagkagabi na nagdataw-taw na ang traffic action na rin. Pero damo Japon private na sila kaya, no? Nga nagasulusot diri sa area sang dala na Araneta, subong nga gabi. Damo naman, ay nagkikiba na ito nga dalanon, ang suga, sanag nagid, no? Ay nagid problema kung sugang pagambala naton Okay. sa palibot sa sunod. Ang ara na ginagurong singkang area, singkang pakados tangob. Amo na lang na medyo dim light ginadra. Aha. Kung saan nagurong do pariyon, nagurong ka sanag sa may plaza, hindi na makulbaan naman nagabiyahe kung kagabi yon, hindi ka sanag nagid sang dalanon. Pero kung amuso niyo nga dulom-dulom niya, perti nga dulom ginang dalanon, do hindi ka kikita sang imo ginagyan, siguro mas maayo kung mabutang-butang nga rin na suga, diri sa may singkang area, actually, kadi nasubong damo, gid, sa mga nagalambihong sa dalanon kung kagabihon, hopefully, no, nga mamat-amat na gid man sulbar ini isang aton ng mga otoridad aksyon na Eric. Anyway, sinasiling ko na, dalagin mas ang dalagkuan yung mga balita insidente na nagluntad sa balibot sa sulat sa Bacol sa mga adlaw, kay sakong aton ng mga kaaksyon at mga otoridad, ilabi na mga politiko, sila ginapatigan nga kampanya. Today is the first day, we'll check tomorrow, kung pila kabilog ang napangbaklas la sa komisyon ng eleksyon, pero iban mga maroman, ang ito ang bako na kagapon ng kusunerek, iban, ang dalag ko nga tarpulin, ginkakas, ginbayluan gagmay, pero damo naman. Ang nang mga statiya ng iban, putante, kung may lugar na sila nga botangan, bisan, gino gagmay na kung damo, ilang ang gyapon sura, ang makita na. Dari sa may plaza, ganyan na paributan, nakita dari sang nakahanga mga campaign na materials, nakita dari ang ilang activity buwas nga adlaw. Mga kakso na, balikta karon na, ang natikon sang patrol, ilabi na kayo doon na dayon kit kaina, iling pagsunog, bala sa mga na-recover ng mga illegal nga droga sa naglain-lain nga bypass operation, daga may mga magdo na gikan sa korte, ginsunog, siningapon, arigid si Regional Director Alex Ablate sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 Action Erica. Observation report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasaling sa tutarang nga mga ka-aksyon saling naman nga bahin sa Pinas laboton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat din Aksyon Jan Diaz sa 3rd Bet Observation Report sang Patrol 2. Balikatan na sa Aksyon Jan, parte sila pagsunog sang mga droga sang Philippine Drug Enforcement Agency. Magabi nila sa kay Miarfe Harina, sa kay Nina Litoy. Inatamyaw na si tatay ko Mario Istrobo sa Silay. Alin kay Mabel Istrobo sang Hong Kong. Kay Toto Ronnie Gordon, da may gabigid Ronnie Gordon. Kay Rowena Castillo de la Cruz, sa kay Henser Mumbai. May gabi nila si mo, Kuya Henser Mumbai. Kay Roda Simbran Panoncia Abari. Jan Peter Sanmorin Flor de Riza. Tamya yun lang si Josie Tanya. Monitor sang Singkang Airport, Porok Mainabianon. Sa kay Sammy Roger Awing da, may gabigid. Sa kay Arlene Bailosi Sumpay. Lodi Bico Peralta. Napamati man si Chao Peralta. Mga churchmate ko sa Christian Life Center, Assemblies of God, Inayawan Kawayan, Garingo, kag Havay family, nagapamati, gid ka nagkasubaybay. Alin kay Jiel Havay. Mario Olvido Aquisa, may gabi. Martina Liling, Ray Flores Baryoga. Happy birthday sa sister ko nga si Gloria Cabasag, Molina dira sa La Castillana. Alin kay Ronald Condonald Cabasag, sang City Engineers Office. Madam Divina Gracia, Madam, kamusta ka na? Musta na to?
Paigita na Madam D.B. Negracia. Sang Manbin Royal sa Division Barangay Pahanokoy. Sa kay Jill Habay, Pastora Elsa Garingo, kang Pastor Ronald Espinida, and Papang G-Boy Garingo. Gapamati, gita siya kay Jill Habay. Hel Javier, gamunito dala sa may Purok Mariswagon, Barangay Bata. Ay, puerti. Sa kay Glenwell de Lima Florete, Glenwell de Lima Florete, kay Vilma Isparis. Always gid nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol. Salamat gid. Alin sa report ni Action Jan Diaz, sa lawan ta report ni Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, Aksyonerik, may gabi sa mga aksyon sa atong Aksyonerik man nga area of responsibility siningi kami mapaang gastong nagtimpo na ton kay perfect ito init kayo jutay lang sa diri sa may aksyon natin kagayad sa karon, no? Pila sa mga observation natin kasi matulutaw man baguglan isikar natin natin diri sa kapulisan. Now, maimanak sa mga matulutaw wala kang anuman nga mga tuwalisidad ka mga kriminalidad, wala man sa may nakilanak pa ng 100 person. Wala lang ang mga barugay na tapos managila sininga ginpatigayon nga checkpoint pagabot kinaton kay na-community checkpoint sa Sagay City PNC. Now, kagamo na sa mga police station diri sa minor tigabayin sa probinsya, kabilog sa probinsya, Aksyonerik. Pero kaina sa opening pagpatigayon sa mga kandidato sa ila sininga unang adlaw sa kampanya, may mga Aksyonerik nga patigayon na sila sininga karawan, pinaka mga kandidato independente kag sa Siras Sagay kumukay wala man Aksyonerik kang postagin. Dahil na kay ang ambulance sa Guamo may call siguro. Ang mga Aksyonerik kasi kung si Attorney Ivan Amasona ang section officer sa Siras Sagay nagapaya kasi ang mga pila ka mga matigayon nila mo ang pagpaklas ng mga poster na wala ginbutang sa jakto nga mga poster areas. Kaya sa iya si Parayon Aksyonerik ang ginapatigay sa Comelec sa bahin sa mga pag-implementar sa polisiya tungkol sa nagtugpo na gimanya sa Tsupa. Ang National Election nagtugpo na lang hindi ang national campaign nagsugpo na lang yung local campaign. Ngayon payag ni Attorney Ivan Amasona ang Comelec officer sa Siyudad ng Sagay. Ano naman na, padayon naman na kay continuation naman kasang national campaign period. Ano naman yung Japon. So, in the part ng Comelec yan, masugod ng baklas ang illegally posted campaign material sa ating local candidate. So, ang isa na sa ila sa mga ginalat na Aksyonerik kasi ila na yun nga imuon kung may makita na sila sa isubong na mo na sa mga poster na ginapang topic pala. Okay. Kasi lang taon nila na sekto kasi dapat hindi mabutang na sa mga illegal na mga areas kaya kinala dito lang sa mga poster area mabutangin ang mga campaign materials ng mga kandidato agon ka Aksyonerik ang mapatuman hindi ko na ang pulisa sa Comelec with Camp sa tawag na pagkampanya sininga sugod-sugod adlaw hasta na sa May 7, 2022. Antes kita maka-iwan sa Bilial sa May 9. Now sa Siyudad sa Cadiz naman, pinapasalamat manto ang mga Comelec officer ni Yona Cabanilla sa mga nagtambong man ito pala sa orientation at panayari kahapon. Okay. Ay nagpatigayon sa orientation ang Comelec Siyudad sa Cadiz. Tungkol na gusto man na natin ma-aware ang pila sa mga supporters, mga
kandidato pagin kung ano ini ang general rules sa mga insang ini campaign in person o in-person campaign na ginapat nga yun sa siling kampanya Action Erika. A lot of activities coming up or lined up in connection with the May 9, 2022 national and local elections. And one of the activities is this candidate for rumor placing. And I personally want to thank all of you who accepted our invitation and who are present today. So, ang mga Action Erika nga magmayag ng Government Officer na surat nga kadis Action Erika naging bukada makayda ang pila ka mga karabag kadamo. So, yung kwentuhan ay sa konsyal mo. Sa mga konsyal kay Nato, di daw sari-sari man mga gimmick nila sa ilang Action Erika opening salvo. So, para manibadlunod sa report, kahit sa mga tultaway man, yung mahit sa mga pulis report, para ay naging kapulisan, sila sila nga pagpatigay ng checkpoint kag subugman ang pila ka mga paglibot agot na mapatawhay gaga mapunod sa nakalinong sa ila sila nga mga area of responsibility. Samtang mga aksyon sa rin naman sa pinasabuton kasamang balita kag serviso. Sama-sama tayo, Pilipino Oras, sa balita oras sa aksyon, may aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Radyo Rikote live report gikan sa area sang Cadiz sila akon sagay kag syudad sa Escalante may kabidira sa kay Vilma Espares. Vilma Espares kag belated happy birthday kay Marites Senador alin kay Glenwell de Lima Florete. Kay Toto Bebot Lampreyada. May kabidira kay Toto Bebot Lampreya, kay Bongbong Lampreya sa ila dara nga mga tiayon. Kay Chay Payangda ayong gabi gidra no kag kay Papi da monitor gid si Kwan si Filomena Kadayday alias Papi ay puwerte salamat gid kay Papi kay Filomena Kadayday sa mga pamilya lang priyada kag barayuga. Sige, ali sa report ni Aksyon Roger Gutierrez. Sa iluhanta ang report ni Aksyon Nelson Pateño. Report gikan sa First District covering sang San Carlos City, area sang Tuboso, kag ang Banwa sang Calatrava. Standby man sa report ni Aksyon Anthony Siblano, kag Aksyon Arlo Ticar. Yari si Aksyon Nelson Pateño sa iya sering report live gikan sa First District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon daw sa Pateño sa report. Son, may gabi, please kami. Yes, aksyon na rin kami gabi man kag sa aton sining mga tagpalamati, mga gabi observation aton sa opening salbo sa unang embukadang adlaw sa lokal nga kampanya diri sa may Banwa sang Calatrava kag sa pila ka mga lugar nga aton sin area of responsibility Tubuso kag San Carlos. So far nangin malinong kag madinalagon man ang kampanyahanay karon sa mga lokal nga mga kandidato sa aton sin area of responsibility pang diri sa may Banwa sang Calatrava. Wala kapagid sang may makita nga mga campaign materials nga nagalapta sa pila ka mga sa mga strategic area kag subong man ginakonsidera nga poster common poster area nga gin-designate sa nga COMELEC diri sa may Banwa sa nga Calatrava. Ang makita nimo so far ang pila pa ka mga campaign paraphernalia sa mga national nga mga kandidato kag karon nga adlaw sa opening salvo wala man sa mga dalagko nga mga activities ang aton sini nga mga lokal nga mga kandidato aksyon na Eric pilagid lamang ka mga pulong-pulong sa barangay kag kamustahanay sa mga nagkalain-lain nga panimalay ang ginahimo karon sa aton sini lokal nga mga kandidato. So far sa paghimo sang kampanya wala gid man sa nga dalagko pa nga mga
panghitabo aksyon na Eric kag sa iban nga balita ang aton sini nga mga kapulisan ang insuccessful man ang ila sini nga pagpatigayong sang simultaneous checkpoint sang kainasang kaagahon nga nagtapos mga alauna diri sa may Banwa sang Calatrava. Kag sa iban nga balita action Eric, aminado man si Philippine Coast Guard Wilmar Dolorfino ang substation commander sang Philippine Coast Guard diri sa may San Carlos, Calatrava kag Tubuso nga hindi gid malikawan suno sa iya ang pakita sang mga naga-illegal nga nagapangisda sa kadagatan nga sakop sa iya sini area of responsibility tungod sa kalapad sang area action na Eric suno pa sa iya nga nagabutang na sila sang mga outpost sa Banwa sang Calatrava kag subong man sa Tubuso para mo na mamonitor nila ang mga aktibidades sang mga naga-illegal nga pangisda sa kalalawran sang San Carlos, Calatrava kag Tubuso. Ano naman yun, sir, sa illegal fishing, hindi tagit na na bidira ang pati sa kaya ang San Carlos, sabi sir, tama kalapad din kayong area at sa may Tubuso, Calatrava na tira, tako pa na mo. Kaya mo lang nagpabutang kami dito sa Calatrava sa clearing outpost kag mga tao dito para ma-monitor natin sila. So, gakanda ka mo visibility patrol? Yes, sir. Kanina kita na siya sa Sibol Patrol Pirme. Especially kapag may mga tawag ba lang, may mga presence sa mga illegal fishing wala. Wala nga nakita sa routine nga Sibol Patrol. So, muna aksyon na Eric ang kabahin sa pahayag ni Philippine Coast Guard Sub-Commander nga nakabase naman diri sa may siyudad sang San Carlos sa Wilmar Dolorfino sa interview sa Action Radio. Gikan diri sa may Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon na pa tayo. There you have it, live report. Gikan sa 1st District. May gabi din na kay Jocelyn. Ara na si Jocelyn. Ka-monitor na. Sa laon na report ni Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Line number 2, Action Arlo. May gabi, please kami. Action Eric bilang observation ini report nagikan ni sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. Subong nga gabi Action Eric sa palatuntunan Action Night Patrol Program may angot sa sining opening salbo sang kampanya sa mga politiko sa kung sa lokal nga level. Action Eric ilabi na diri sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental kaina sang aga Action Eric aton gid na obserbahan ang magahod magansal kag madamo sang mga tawo nga aton ginapatihan Action Eric nga ini sila ang mga supporters sang tagsa-tagsa ka mga politiko kon kandidato nga nakaplastar ini Action Eric sa pila ka mga mayor nga dalanon kag alagyan sang rekorida sang pila ka mga politiko kag kandidato sa pila ka mga syudad kag kabanwahanan diri sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. That is why kaina Action Eric base man sa aton sini nga observation nangin masako ang aton sini nga mga kapulisan agod sa pag-provide sang safety kag security sa mga pumuloyo nga nagtambong kaina Action Eric sa rekorida nga ginpatigayon. Ilabi na ang mga kapulis naton Action Eric wala man sang untat nga nagapahanumdom sa aton sinipila ka mga pumuloyo kaina nga nagtambong nga kuntani i-observe lang nila ang ginatawag nga health protocols because kaina Action Eric sa aton man nga nakitaan
ang mga pumuluyo nga nagdugok daw wala na nga naga-observe Action Eric ang ginatawag nga social distancing kag wearing sang face mask kay nakita naton actual nagaginutok. So kagina ang mga kapulisan naton diri sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental Action Eric nangin masako gid kay sila mismo ang saway kag nagapahanomdom sa aton sini nga mga kauturan nga dapat mag-observe gid sang social distancing kay ang COVID ara pa sa sini nga mga tinion. So nangin matawhay kaina sa kabilugan Action Eric suno sa report sa mga kapulisan kag base sa ila sini nga record nga wala iya sa mga untoward incident nga naglanabo kaina durante nga nagapatigayon sang rekorida ang pila naton ka mga kauturan nga mga politiko nga kandidato diri sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental kay kaina opening salvo gid Action Eric. So hindi malikawan nga ang tagsa-tagsa ka mga kandidato ang magapatigayon o nagpatigayon gid kay na sa ila sing rekorida. By the way, Action Eric, isa lang sa natalupagdan ko kay na dira sa 3rd District ang mga kumilik officers laton dira sa tertiary distrito sa gintilawan naton ini sila nga tawgan para makuhaan sang interview via phone call. Action Eric, wala gid kita sang isa nga na top sini sa ila itis because nga ang ila sini nga mga number kung ato sini tawgan wala nagasalalabat kag ang iban sini na cannot be reached, ang iba naman niya out of coverage area. So isa ini sa mga problema kagina naton nga nasumalang because gusto ta sila nga kuhaan kung tani sa ila sini nga side asto sa ila sini nga preparation with regard sa sining ginpatigayon ng kampanya sa ato sini nga mga kauturan diri sa probinsya sa Negros Occidental sa mga kandidato naton. Pero wala kita Action Eric sang isa nga natap sa sining mga kumilik officers diri sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. And then kita mismo Action Eric naga-appeal sa ila nga kung tani sa masunod nga mga tinion bala ila sini nga iga-open ang ila sini nga mga cellphone kay base may mga info nga i-release sa ila ang pila naton ka mga kauturan including ang mga katapos ng media nga magatawag sa ila. So hindi sila dayon ka sabat kag hindi sila gyapon hindi sila automatically response sang tawag because nga naka-off ang ila sini nga cellphone. So the next time around sa aton mga kumilik officers dira sa 3rd District kabay unta nga i-open ninyo ang inyo sini nga mga cellphones kay kon magtawag ang mga katapos ng media makasabat kamo sa gilayon. Sa pihak nga bahin Action Eric, ang report naton subong madulong subong nga gabi sa palatuntunan Action Night Patrol program ini may angot sa ginpahayag Action Eric nga yadtong balang na mga nagkalarakpan sang Manapla Municipal Police Station nga nagahampang sang Bugoy. Action Eric, ang gin-report karon nga ginpapauli na sa ila sini natungdan nga mga panimalayo kon puluyan subong gid lamang hapon because suno sa mga kapulisan Action Eric naglaps na ang ginatawag nga reglementary period sa mga kapulisan nga ginhatag sa ila. Ikadua, ang ining mga nagkaladakpan Action Eric ang nafaila na sang kaso sa may Provincial Prosecutor's Office sinigid lamang hapon. That is why ini sila ang ginapapauli na kay man suno sa info nga ato sa baton gina-file gid ang regular filing sang kaso sa sining mga nagbayular sang Presidential Decree 1602. Now, suno sa info nga ginhatag sa aton, kag ginrelease sa aton, ni Police Senior Master Sergeant Ibon Berha sang Investigation Department sang Manapla Municipal Police Station nga yadtong 3 ka mga nagkaladakpan Action Eric nga ginkilala nga amo sanday Jeremy Sinedo, Libby Vizcara kag Chris Bacaba ang ginbuy-an na sa mga kapulisan kag yara sa karon sa ila sini nga mga puluyan, ginbuyan ini sila nga yara sa maayong kahimtangan, maayong panglawason kay suno sa report nga para man ini sa ila ang ginhimo sa mga kapulisan nga hindi sila paghilabtan. That is why ginbuyan sila Action Eric nga maayo ang ila sini pagkahimtang at ang ining 3 sa karon nga gin-report nagladakpan sadto nga nagbilar sa Presidential Decree 1602 ang nagapahimunong na sa tagsa nila sini ka mga pulian dira sa Banwa sang Manapla. Sa katapusan Action Eric, ginatamyaw nato ang aton sini nga mga amigong mga pulisan dira sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental, Elabena, sa kay Sir Ibon Berha, sa kay Sir Alan Villasiran, sa kay Sir Dennis Montibon, kag sang
bilog nga kwerpo sa Manapla Municipal Police Station, subong man sa kay Sir Jason Andales, Sir Dinis Bailon, kag Sir Jerry Morales ang Ibi Magalona Municipal Police Station, kag subong man sa kay Sir Tony Silahes, Sir Ramel Aribalo, kag Sir John Sullivan, kag Sir Marvin Ocon Marion Buena Flor, Santa Lisay City Police Station. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon din, kaman sa Pinas, nabuton kasamang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kita Action Arlotica gikan sa area sang 3rd District. Nagabi dira sa kay Yuni Bilaong and family dira sa area sang aning barangay Pahanokoy, no? Yuni Bilaong and family. Pailawanta report ni Action Anthony Siblano gikan sa Southern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action Anthony, line number 3 sa report. Please come in. Action Eric, matawhay ang palibot sang banwa sang Kawayan sa una nga adlaw sang local campaign. Kagaina madamo na sang mga supporters nagalibot sa pagpanapik sa mga campaign materials, mayara man sa mga campaign jingle nga aton mabatian sa bisan diin nga barangay nga sakop sang among nga banwa. Antes pa man sang kampanya bilang preparasyon kag pagpaathag sa mga guidelines ng COMELEC, ang Kawayan kaupod ang katapos sang Commission on Elections sang among nga banwa ang nagdihon sang Candidates Forum nga kung sa diin ang tanan nga mga lokal nga kandidato ang ginimbitar sa pagdiscuss sa mga do's and don'ts during sang kampanya. Dugang man sang election officer nga guided na ang tanan nga mga nagapapili kung sa diin sila magabutang sang ilang mga posters para hindi nila mabayolar ang COMELEC Resolution 10730. Angot diri, ginsiling ni Ma'am Vizel Johnson, Election Officer 3 sa COMELEC Kawayan, nga kinahanglan ang tanan nga mga nagapapili ang magsunod sa mga guidelines nga ginhatag sa COMELEC, kasubong na lamang ang pag-post sa mga campaign materials sa common poster area. Ginadumilian man sa COMELEC ang pag-post sa mga public places, mga kahoy, poste kag simbahan. Yari ang portion sa pahayag ni Election Officer 3 sa COMELEC Kawayan. I think foremost siguro is they have to follow the provision na they have to post their campaign campaign propaganda only in the COMELEC authorized poster area. And then hindi sila pwede makapost sa mga campaign materials sa mga public places, sa mga kahoy, sa mga poste, sa mga simbahan, na amo na siya, isa na siya. Action Eric, amuyad to ang portion sa pahayag ni Election Officer 3 sa COMELEC Kawayan. Dugang pa ni Jansin, kinahanglan tumano ng eksakto nga measurements sang ilang mga campaign posters nga ila igabutang sa mga common posters area. Mga balita nga natipon diri sa banwa sang Kawayan angot sa unang adlaw sang local campaign ini si Action Anthony Siblano. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, nabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid Action Anthony Siblano. Magabalik ang inyong sinipapatutunan when we come back. Balik mga report action dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon tandaan. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden,
Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, the Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone!
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato sa nga final stretch, final report sa ato sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Report na ni Aksyon John Diaz sa balik niya sa nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John sa balik report, please come back. Malapit aksyon Eric 700 sa Gramos ang ginasuspetsuan Cebu ang ginsunog sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 kag Laboratory Section sa Philippine National Police diri sa area sa Acropolis Gardens, Barangay Bata, Surat sa Bacolod kay inasang hapon. Sunod diri sa report sa PDEA Regional Office 6, ining nga mga ginsunog nga mga illegal nga droga amo ni mga drug evidences nga may ara na sa ma-decided nga mga kaso gikan sa korte sa syudad sang Iloilo, sa mga syudad kag probinsya sa Negros Occidental, kaangay sa Bacolod, Bago City, kag Lacadota City nga ginsurrender nga kabilugan nagalabot sa 686.277 gramos sang suspected Cebu ukon methamphetamine hydrochloride nga nagabili aksyon na ng 6,180,478 kay gining marijuana nga nagabukas ang 2,081.641 gramos kag nagabili naman sa 302,000
12,159 pesos kag 62 sentimos. So diri sa PDEA 6 Laboratory nagsugod sila sa pag-retrieve silang iligang nga droga timbano pa sa 2022 kag mga kaso nga regisyonan as early action na Eric sang 2000 apeg 2000 kag 2001 ang ila na 2022 ang ila na nga ginpang tipon kag mo yang ginpang guba o kung ginatawag nila nga distraction action Erika. Ang distraction ceremony ang gintabungan sa PNP Forensic Unit Region 6 Department of Justice, Public Attorney's Office, non-government organization, pila ka mga pila ka mga elected officials ng syudad sa Bacolod Action Eric. Ini bilang ang pagsunod sa rules and guidelines sa idalom sa Republic Act 9165 kag Dangerous Drug Board Regulation. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tatanan nga mga ka-aksyon sa ring kamang bahin sa Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Like ka. Salamat kay Patrol 2, there you have it. Kamusta sa kapagpangalagad sa Action Night Patrol. Biyernes edisyon, magatakop ini temporaryo, balik ini buwas Sabado. Ato sa ring patrol na Unit Reporters in Action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action Anthony Siblano, Arlo Ticar, Nelson Pateño, Roger Gutiv, John Diaz. Back to back sa itong piloto, Action Nino Bugina. News Center, Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binaras. Transmitter Control Tower sa Barangay Tanong Siyudad sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñaran, sa ngalan sa Musiling Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yung lakad ang kurman Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbaro, nagasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis pagtulog, magpangamuyo. Sa inyo nga pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga ka-aksyon sa tingin mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita o na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night! Bye-bye!